komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko on si Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat na maayong hapon na naman, pero ang hapon sa Bacolod kag Negros Occidental hindi maayo, labi na sa mga way na uyunan sang pagtupa sang ulan. Mabulubasa, malaputyak kag nagatamsak nga hapon sa inyong tanan. Action Reports After Edition, Biyernes, Petsa 6 ang Marso 2020. Maulanon ang tiyempo sa Negros Occidental. Lakip na sa kapital nga syudad sa Bacolod. Halin kay na sang aga, pagbugtaw sang karabanan nga Negrosarong Bacolod noon. Bundak sang ulan ang nagsugata sa ila. Mga dalan kag lugar nga nanubuan nagkolorisong. Bangod liwat na naman, naginsulob sang baha. Tintin lompat dagon-dagon kagadalagan. Amuning masay mga makitaan naton sa mga tao nga nagagwa o kung nagabiya sila sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Para hindi lamang mabasa ang dila, hindi mabasa ang alimpunuhan, ang ulo ang tangakon tingkoy man. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara naman nga nagasuksok mga kakson sang kapote, jacket o kung nagdala sang payong para proteksyonan ang ila siring lawas. Basta kanya nagaulan sa Negros kag Bacolod, kaapektuhan ang trabaho, pati mag-eskwela, kung alang-alangon nagkakatrasar, abot sa pag-duty. Ano ba ang naging sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Kalabanan nagapamangkot na kakson kung bala ano ang rason nga nagtupa ang ulan sa buong adlaw. Ang report sa Pag-asa, ang rason sa pagtupa sang ulan, amo ang LPA, Low Pressure Area, sa sulod na sang Philippine Area of Responsibility, nag-apekto sa Visayas kag Mindanao. Ang LPA, ara sa sobra na 150 kilometro, sidlangan aminhan sidlangan, sang syudad sang General Santos. Ang Pag-asa nagsiling, nga ang ulan nagatupa, kasarangan, apan kun kay saraga bundak, kag posible man nga may baha kag landslides nga matabo.
Si Pag-asa weather specialist Ariel Ruhas naghambal nga ang LPA medyo malayo pa nga mag-develop sang tropical depression. Ang tropical depression naman sang una nga kategorya sa nga Bagyos Pilipinas. Tarang kita dapat mapangamuyo lang ngayon ng LPA sa subong kabay nga tubtob lamang siya sa LPA. Kag hindi na magtigbaliw sa tropical depression, tropical storm o kung typhoon man. Kag magbabay sa Pilipinas sa labing madali nga panahon. Inyo Action Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Unas kita sabahin sa nga Pangulo nidalan sa balita lokal. Ikanom nga adlaw sang Marso ginatawag nga Fire Prevention Month. Ang siren sang bombero nag-ingaw na raman sa mga hapon. Mga tao nga nakabati. Gilayon man nga nanilag. Gilayon nga nagpulabasiplat. Kunden ang sunog. Ang resulta, poste, nagkalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kalayo ay gidman maggadugay. Bangod magluwas sa pag-responder sa nga mga bombero, may ulan pa nga nagtupa. Subong grabing bundak sa ulan sa Guaho. Ang sunog kabay nga wala na sang may matabo pa. Pero taran-taran kita dapat magalerto anuman nga oras. Kag kung may kalayo man nga magatuhaw, ay taman gida pangayo. Taran dapat magboligay para ang kalayo hindi na maglapta sa ibang nga estruktura. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang traffic, pila ka mga dalan sa proper sa Bacolod. Subong nga hapon, samtang nagatupa ang ulan, makita nga nagamat-amat na luntad ang problema sa trapiko. Ang mga salakyan nagadamo, kag naga-inikit-ikit mayara nga nagalumbanay, tabok sa piyang kabahin. May mga intersection na kaksyon nga wala sa nga naga-duty nga enforcer sa tunga bangod basi mabasa. Gani ang traffic lights ginpagana, gin-on nga amoy din nagahatag sang giya sa mga driver sa salakyan. Ang ulihi nga kahimtangan, kamatian sa report sang patrol with action dyan. Oy, may guma sa isa ka taxi, nahulog sa buho sa dalan nara deres Bacolod subong lamang hapon. Toing counted ko sa mga hampang pa nga basketball. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpabatsyag ng sitwasyon sa pila ka mga dalan sa Bacolod ho. Way padalabot ang rektanggol nga itsura sang buho sa isang kastil nga taytay sa Bacolod man. Kung wala sang mga aksidente, ang concern nga hensya sang gobyerno, basta daran ang hambalan, hindi maghulag. Kung hindi lokpan, hindi magiho. Ano bala ang maayo? Ano pa ba sa nga balita, lehitimo kag rehistrado nga mga tricycle sa syudad sa Bacolod. Wala sang problema angot sa memorandum nga igapatuman kung ginmando sang DILG. Amo ini sa mga kaksyon ang mando nga dapat taran-taran nga tricycle. Dumilian nang maglabay sa mga national highways. Kay na makakson si Governor Bong Lacson may reaksyon man, kag may suggestion, may kaangtanan sa sining mando sang DILG. Pamati na dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. May 40 anyos ginbuno sang 36 anyos nga persona sa Barangay 35. Subong ginabalong sa ospital. Ano ba ba sa nga balita sa ilong kita sa bahin sang nasyonal? Pilipinas nagapalitik man kung paano batuan ang pinakabudlay inkwentrohon. Hindi tawo, hindi sapat, hindi man bagay. Do papakot ba sa mga bata ba? Paktan nyo. Why sa iban kuning balatian nga COVID-19? Nga pati ang pinagagamhanan nga pungsod sa kalibutan nga China nagawawaw naman kung paano inibatuan kag paano tapnaon. Pati ang USA nga nagasunod sa China nagawangal man. COVID-19 adlaw may nagaduwa nga pasyenteho kag ang patay nagadamo man. Mga pungsod nga ginakurdam nagadugang. Pati ang Pilipinas nagaproblema. Ang ulihi nga report, 5 na ang positibo sa COVID-19 diri sa Pilipinas matapos kumpirmahon sang Department of Health subong nga Biyernes ang dugang nga duha ka kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa 5 ka kaso, isa ding patay, duha nang nag-ayo. No? Sa press briefing, ginsiling ni Health Secretary Francisco Duque III, ngang isa ka bag-ong kaso, ang pasyente 48 anyos.
Pinoy naghalin sa Japan. Ang isa medyo may edad-edad na ini. 62 anyos nga Filipino sa San Juan City. Ang tuman katalulupang dondre kag medyo kululbaan. Bangod ining 62 anyos nga taga San Juan City, waay ini siya sang travel history abroad. But silingon taga diri lamang sa Pilipinas, kag wala siya magkanto sa iban nga pungsod. Hala kakululbaan tuod ho. Ang istorya nga siya ang perme, nagabisita sa isa ka Muslim prayer hall, kag nagabatyag siya sang hypertension kag diabetes. Si Presidential Spokesperson Salvador Panelo nagpasiguro nga handa ang gobyerno sa maghimo sang tanan-tanang pamaagi agod hindi magtugas sang lala nga sitwasyon ang COVID-19. Hambal niya, hulaton na lamang bangod halos sigurado naman nga aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginayo nga 2 bilyones pesos nga supplemental budget sang DOH agod gastuhon para masulbar ang problema nga dala sang coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Ga-aprobar gani ang gobyerno sang pundo para sa proyekto nga sa ulihig Lewe Pulos. Ining COVID-19 niya tuman katatalo pang doni kay kabuhi sa mga Filipino ang nakataya diri 520. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Importante mag-aksyon ni Maluunta na anong dalagan sa bongsang trapiko sa Bacolod City. Balatian sa Bacolod basta gabubong ulan. Gagapituhan ng traffic mo. Damo na sa mga lugar na siplatan ang ato sa nga taglibot sa Bacolod Action dyan. Standby. Traffic reports. Sa Patrol Action dyan, mayong hapon, maulan ng hapon, please come in. Action Mar, bot na ni 4 ka oras nga sige giapon ang pagbunok sa madamol nga ulan sa palibot sa sulad sang Bacolod. Karon man nga hapon mga kaagson ang pagbubo sang ulan nagumpisa matak na nauna 50 nga hapon kag nagsiginig kag ang lalapa kay perting gadamol wala ya nagatahaw mga kaagson ang pagbubo sang ulan sa palibot man sang sulad. Ang norte padulong sur na libot na sang patrol namang sang 2 ka oras nga libot Action Mar. Sa normal nga paglibot mga kagson, usually ko na matulutaway ang dalagan sa trapiko, nagadlagan amang ni mga 1 hour or 1 and a hour and 15 minutes mga kagson. Pero karon nga po, bagod man sa kabugaton sa dalagan sa trapiko, sa palibot sa syudad, of course, hinay ang movement sa mga salakyan sa pila ka mga dalanon. Exactly kay karon nga po, ang patrol live kita nag-report along area naman sa Magsaysay, Araneta. Sa ito na isip-isip mga kagson sa video nga quadrate. Naglabot na mga around 6 minutes. Wala kita gyapon movement diri ang aton patrol na punsok kita diri sa kabugat sa pila sa mga salakyan, especially pasulod diri area sa Magsaysay, Araneta. Karon nga pon makabig diri bumper to bumper ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Butsingon halos na mga salakyan makalakat puti-puti nga bugat sa dalagan sa trapiko, dugangan pagit-abis sa nga pagbulupa nga ginasuprer sa pila ka mga dalanon. Area diri sang Magsaysay, Araneta, nagtaas na ang libero sang tubig. Rason ko nga kinanglanon nga maghinay-hinay sa mga as kung sinabi nagabiyahe diri mismo sa Mosinadra nga lugar. Ang flyover ginagamit man nga diversion road pero pay balod diri kalabanan kay ginagabay mga pribado nga salakyan kaya mo ni para mas madasig bla ang movement sa mga salakyan na kagsunog galing kay tikon diri sa Dalom Malabay diri nga dana Luzon tanan nga mga pribado di pasahero nga salakyan mga bus mga blagko nga mga salakyan bla nga naglabay gid mismo man mga kagsun. Zero visibility ang pila ka mga dalanon sa palibot sa syudad o marin area sa Alihis Road, Bangga Metal padulong diri sa aton sa may area sa Magsaysay, Araneta, sa area man sa Burgos Circumference Road, padulong Bangga, Kuri, dito sa 10th Street, padulong Dalan Hilado, Macalson, Lopez Haina, Barangay Villamonte area, sakop sang Barangay Mandalagan, Lacson Street, Dalan Araneta, Walindri Rosario Araneta, padulong diri man sa Rizares Araneta, Macalson, pasulod downtown area, karon nga po nakabig diri moderate heavy, tuktob heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ang
Gapon mga kaksyon, kapalabot man sa update diri sa patrol, samtang kita balayan nga nagrambiyong ang area sa barangay Granada, lisang aga tubtob. So nga mga tinyon padayon sa gapon ang pagbunok sang ulan. Nga mga kaksyon sa likod sa Pope John Paul sa Sayan Tower o kung mas kilala sa tawag abi nga dalan Palangka, karon nga po nagalapit na tunga sa tuhod. Kada tiya buko ang sa tuhod mga kaksyon, ang katason abi ko ng nibelo sang tubig. Area din mga kaksyon sa barangay Otso, may pila ka mga lugar dira, especially sa mga pulian nga nagtaas naman ang level sang tubig. Area man diri makakson sang dalan o barangay Bata, barangay Mandalagan, sa pinakauli nga report ang nagasuperman sa pagtaas sa level nga sang tubig makakson. Pero kung dalagan sang trapiko aton pagambalan, halos ang kita nga lugar maliligwa karon nga po makakson, moderate heavy to heavy ang traffic situation. Ang area sa Circumference Road, Malinana, Burgos Circumference Road, makakasol karon nga po na bumper to bumper man ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. May isa dira ka truck mga karsyon nga ginakargaan bala sang bato na o sa construction bala na abriya sa padra sang ginakayon nga drainage drainage mga karsyon sa tubang sa Bacolod City Government Center dama sa abriya sa tupad mismo mga karsyon. Pila ka metros ang kalayon, patabok ka bala sa may gasolinahan malapit sa entrance ng NGC. May isa man doon ang ka-owner ang nakadariya mga karsyon tunga man sang dalan. Dugangan pa dito sa nabariyan kung sarihin taas man ang level sang tubig mga karsyon. Area ka kadulong Burgos o Conbanga Corey, mas kilala sa tawag nga Brais Extension Circumference Road. Karon nga po na moderate heavy to heavy man ang traffic situation. Ang movement sa masakyan tuman kay inay mga kagsona sa mga sila mismo man nga lugar kanya abiso diri sa tanan nga mga motorista nga nagdabay sa draman mismo lugar nga kung nubo-nubo imo salakyan hindi abi ka sustener dira especially sa baha mga kagsona, mas ma-divert mo na lang balabay ka balik diri sa May Libertad padulong area mga kagsona sang Tagpuling Road, hindi na saga-sagapa labay along area naman sa Circumference Road patabok ka dito abi kulit nga sakop sa Japon, padulong sa may Bangga Amitan. Kaya may isa dala ka porson nga perte kataas ang baha mga kauson. Pagka mga kung mga nagprobo lang yung masalakyan, di mga auto ka, tricycle, hindi mabiriya ka gusto nga, hindi kita mga kauson, especially kung malabot ang makina sa imo salakyan. May pinala dito kayo na nga masalakyan nga nagkarabiriya na, walang kayo may mga rescue man dito na standby, may mga pumuluyo bala nga nagapatunga, especially bulig tulod sa mga salakyan nga nabiriya mga kaakson. Ang dire-diretso ka naman sa may Bangka Amitan karon nga po moderate heavy to heavy man ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pag-aambalan. Update na gyapon na kaakson as of broadcast time 5:25 wala kita Japon kalin sa aton ginagamtangan diri naman sa may Magsaysay Araneta protek kahinay kag Luzon nakalakat ang mga salakyan mga kaakson magod bumper to bumper ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Sa pinakauli diring update nga gipalabot sa aton sa Bacolod Traffic Authority Office, may saman ka salakyan nga nabiriya dira sa may Palangka Avenue. Karon nga po mga kaakson sa kasagsagan sang baha dira man mismo sa tunga-tunga man sang dalan. May isa man diri ka vehicular accident ang nagluntad sa tubang sang Golden Field. Involvado diri duwa ka mga pribado nga salakyan, isa diri ka ng L300 nga salakyan kag Chevrolet mga kaakson nabungguan blang likod sang L300 may torson sang bumper sang pribado sa salakyan nga Chevrolet ang naguba wasak mga kaakson. Di ang problema dire Luzon kaya kikita traffic enforcer nga nag-duty bangod perting bunok sa ulan ang mga traffic lights functioning pero ang traffic enforcer budbudlay mas makaresponde kila yon kay perting man kabugat ang dalagan sa trapiko sa pinaman kabahin sa sunod sang Bacolod. Padayon sa gyapon ang pagbunok sa ulan sa palibot sang sunod mga kaakson kinabisuhan ang tanan nga mapumuluyo especially karon ang mga puli tabi sa pila ka mga lugar malapit tabi sa Suba sa mga pangpang ka mga area mga kaakson na lapit sa baybayon especially sa palibot sang sunod nga magalong gid aton mga kaakson nga biyahe nagulat sa mga salakyan kinahanglan din mapiparaw sa tayong kapote jacket iban nga proteksyon sila man nga kalawasan.
Nag-build up naman ang traffic situation dito sa babaw ng flyover halin dito sa may downtown area paluwas sa Metro Bacolod gabi pagwa sa Metro Bacolod ang sur na direksyon ng ila ginausoy bako na nakagsud sa damo-damo na no masalakyan nga kita nato sa tanon dugangan pagid nga pagbunok sa ulan nagasige sa Japon. Nag-zero visibility naman ang atong diri kinakamtangan sa area sang Magsaysay Araneta mga kagsyon atong ginabisuhan man atong motorista sa inay na sa pagpanakayon karon man nagkapunanon. May report kita diri nga nabaton nga ang area sang Hilado nagasupter na sang moderate to heavy to heavy nga traffic situation nagtaas naman ang level sang tubig mga kagsyon. Ang area man diri sang Barangay 4 dira sa dalan Gatuslaw masami na diri nga nagabaha karon nga po na report naton nga nabaton nagtaas naman ang baha dira ang level sang tubig mga kagsyon sa among mismong lugar budlay pa kay hindi na dasig nga mag-subside ang tubig especially na ang kanal dira hindi mo sila kataas mga kagsyon area dira mga kagsyon no kalapad nga sa area na nagtaas gid ang level sa tubig lapot sa may Barangay 3 Blas Andres Bonifacio Elementary School. Ayon mismo sa 10th Street padulo mga kagsyon sa may 18th Street karon nga po nagbaha naman sa modra mismo nga lugar. So far mo ng pinaka-sitwasyon sa palibot sa Radsun Bacolod kung dalagan sa trapiko at pagbalay ato na pagbantay sa pinakulaman mga kagsyon na sitwasyon may kantanan din naman sa pagbubos ng ulan ang pagbulababa naman sa palibot sang syudad. Mga kagsyon na dalagan sa trapiko sige apon bugos ito sa inyo sa Zantron Plus Herbal Soap ang Zantron Plus Herbal Soap ini 100% natural puro herbal mga tinlos ang kutis kag safe na safe ginaganagan pagulang sa inyo kapalit tagadura ba niya sa minasma o kanang palit-palit sa inyo guya nagabulman sa magdamo ng acne tungkol sa pinagkamapinalian sa ni paagi sa Zantron Plus Herbal Soap so no problema with confidence pa ganyan para sa makagsona baka sa Zantron Plus Herbal Soap sa butika sa tagsa ka mga lugar para sa bantay ba sa palibot sa Radsun Bacolod ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kung nasa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyo
balitian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaysa tubtob magabi, labi na subong ulan nami pangapeho. Habang masami nagreklamo sa pagsaka sa ginaasya na kung masami pagsulab sang sulok-sulok. Di na problema rin ng Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Suya Santos Kabalungay. May kape ka na healthy ka pa. Ano pang ginahulat mo bakal Santon Plus Coffee Mix sa malapit nga tindahan sa inyong lugar? Mayara sang sunog nga nagaluntad subong ha, basi matigalato sa mga Kakson Bla. Aman bagod bansang grabe nga pagbunok sang ulan subong, di na mabatian pati si rin sang bumbero. Dara sa area na sang West Negros University. Now, standby lang sa ato sa mga Kakson. Kaya nagapaningwa man ato sa mga patrol ta na go-auto sa traffic sa area sang dalan sang Magsaysay Araneta ho. No? Naga-responder subong ato sa mga patrol sa lugar nga ginaluntaran subong sa nga sunog. Amo ning pagbubo sa ulan, may sunog pa nga nagaluntad ho. Halong-halong gid. Nagapangita ka pala sa antioxidant nga vitamins para sa mata. Ari na ang MyTC Alkaline nga vitamin C na pamatud-an na sa mga siyentipiko nga mo nami magbulong sa mga balitian sa mata. MyTC nakabulig ini sa mga nagakorap-korap nga mata katadak kag glaucoma sa epektibo nga kombinasyon inom MyTC Parisan Santon Plus Herbal Capsule Kampiyon ganya kombinasyon. Mabakal ini online, pwede ka mo magkapadeliver sa inyo sa nga balay. Tagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwan ang ato sa rin monitor sa live stream ho. Samtang ginahulatan ato sa rin patrol kung makahingagaw ba sila sa siring sunog nga naluntad subong nga hapon. Mary Grace Eugenio Fermin, Romo Pasaporte, sa Barangay Bata, thank you. Tintins Ogon Brillantes, Orex Ogon, Lula Consing, Dorias Porok Marang Mandalagan, si Bea Jonathan, si Bernard Salhay. By the way, ang Salhay family may araman sang reunion nga pagkapatagayunon sa area sang Bago City sa bulan sa Mayo. Pero maunay ang reunion sang Alfonso family sa Barangay Tangob April 19, 2020.
Sitio Sibod Porok Kalabihan, Barangay Sampinit Bago City, Raul Cabelhin Tamyawya sa Barangay Tangob, Kagabobot Belyo, si Choy Naldo Salhay, Iskala Family sa Barangay Tangob man, salamat. Baskog ulan sa Bago City man subong. Si Christine Hinovea, tapya ko lang Hinovea, makalipsay family sa Pait Relocation sa La Carlota. Grabing aso subong ha, sa area sang West Negros University, ini damo sang mga bombero nang standby pa to ini basiban sa Laragway o kung picture ang padala there is action Radyo Bacolod. Standby lang kay nagapaniwaman nato sa mga patrol dugay. Ryan Tan ang copy na ang mensahe ni Ryan Tan. Subo-subo ni siya bulutuan ho. Maria Luz Grijaldo Makunat, Remar Gicano Aliasgo. Monitor kami di Sitio Lupa Barangay Sag-ang Castellana. Tamyo ko lang dayon family Haliasgo Gicano, Salvatierra Robles Cabalfin kag Agupo. Ilina Maslog Hiniyosga diriya saman si Lingan, grabe gid bulok sa ulan. Tanan-tanan guro nga mga lugar sa Bacolod, amaning na-experiencehan dira sa area sang Bakyas, siguro Bakyas di na magsala area sa Barangay Mansilingan, no? Grabing problema sang baha manda subong sa mga residente. Kaya maganda reklamo sila kuno nga isa ka tawo nga ginpa saradaan ang alagyan sang tubig. Amo ning problema sa Bacolod gid. No, kon may ara ka bala sarang-sarang, may kwartak bla. Daw takway lang nga nagadalhay ang permit nga gidahatag. Gahuo lang gahuo, way nilag na lantaw lang nangin resulta sa ulihi, tiyaraho. Hindi makailig sang madasig ang tubig, bagod ban kay nasupnan, butangan sang pader. Ang kuntani, alagyan sang tubig, tilantawan nyo ba lang resulta ho? Tara sa area sang Bakyas Pansilingan ha. Karon sa Action Farming Line kay malawig-lawig ang tiyempo with Action na Artay Hupon. Siya na temporaryo nga magapongko karon, mayara kita sang dahil sang sitwasyon sa sunod sa Bacolod kay nagalibot sa mga atos sa nga patrol. Si Onere Frayolo de Catoria, okay, thank you, copy. Linlin ang sunog dara sa area sang West Negros University area ho. Picture nga padala dari sa aton, grabe ka puok ka sang aso, kay tom kag puok ang aso, bisan pa nga nagabubo sa bang ulan. Mary Jane Saludares, good afternoon. Jose Mong Caltorilla, Rodnielo Onyate, Isyarali, bayong hapon, watching from Hong Kong. Salamat sa nagabaditor sa aton dari live sa aton sa live stream mga kakson. 541 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mapauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple ang tawag sa aton mo sa manunggal. Masolusyonan ang inyong nga problema. Nagapalang luya lawas ninyo sa Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabat sira mga kakson. Pwede kayo babakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule kung na muscle pain naman na paghahambalan yaraman ng Panyawan Element. Panyawan Element kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Base ka monitor ng driver sang taxi nga naghalin dira sa SM Mall. May gindulong ka nga pasahero, subong lamang nga hapon sa Marina Review Center. Dara na sa naghalin kay na mga alas 3:50 sa SM, nagpadulong sa Marina Review Center. Liog ko check sa nga taxi mo da, kay man nabilin dara nga iPhone 6S nga cellphone. Itom ang casing may heart nga design. May nabilin dara sa imo sa nga taxi. Kung pwede mo madulong diri sa Action Radio Bacolod, kaya importante ito mag-action. Di gani, pwede ka makapag-angot aring cellphone number so nga pwede ni mo sa matexan, pwede mo matawgan. In kasong aragin man nabilin dira sa mo sa nga taxi. 0929451052 sa liwat suliton ta ha. Karana nalista man da. Natandaan mo na kung sigurado may cellphone ka na. Ang taxi driver nga naghalin dira sa SM. Nagindulong kang pasahero sa Marina Review Center.
Kung naga-monitor, bago lang gini. So, mga lang hapon, dumduman niya gini sigurado, gina. Aring number o nga pwede mo sa di ma-tegsan ako matawgan, 0929-451052. So, dito ta, 0929-451052. Or mas mayo, pwede mo madulon diri sa ibabaw sa Aksyon Radio Bacolod. Aring nahamtang sa ikapag madalagan sa World Rose Building. Okay? 5:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibubo ko lang anay ang ika-2 nga batch sa ato sa commercial sa patrol nahulat naton basi ko nakahingagaw sila. Naupulo pa sinsa lang sa ato sa mga ka-aksyon kaya manti basta mo ning sitwasyon sa Bacolod City, 14 traffic. 40 gid ang traffic. Huwag ka mahimo kung maungot ka sa traffic ko mo. Alang mo palupado sa lagyan. Di ba pwede? 5:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Bacolod sa Tingog kag Handurawan Award Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon. Siyate, ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen. Herbal capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod, kag nagabalanse. Sang mga sistema sa ato sa nga lawas kon cleansing, nourishing kag balancing nga napakita ninyo Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ang sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, ang kulang vitamin A, B vitamins, vitamin C, kag vitamin E. Ginabalansi na sang Evergreen Herbal Capsule. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado pa sang FDA. Mabakal sa mga butika sa inyo sa nga lugar. Sa Escalante City to JK Pharmacy. Sa Pontevedra, Thea Joy Pharmacy, Hinigaran Alice Drugstore. Himamaydan, Leonor Pharmacy, Bacolod City, Eden Pharmacy, Farmacia Juarez, kag ang iban lawagon tanaman sa buwas kag masunod nga daw. Evergreen Herbal Capsule! Una sa balita, una sa aksyon! Standby lang ha kay sa area sang na bukid nga bahin ni sang West Negros University ho. Kung lantawon ta sa picture nga madalid diri sa aton, ang nagluntad nga sunog mga kakson, grabing aso makita naton ho sa nabukid nga portion sa nga building. Neril Dulaka, Mike Chua, okay, RJ Venus. Haba diri ang traffic sa may Coke sa Mansilingan. Grabe man itong traffic ho. Wa magluwas sa baha sa mga na problema ang trafiko, plus may sunog pa nga naluntad. Si Fords ni Westneg naman, okay. Neri Dulaka, super traffic sa Coke Mansilingan. Si Chona Perez, good morning, Saudi Arabia, Riyadh. Joel Carion, dalom na tubi diri sa SM City. May migo tani mga ka-aksyon nga nag-aberya tungod sa kadalom sa nga tubig o dira sa area sa SM City. Lugar mga na mga ka-aksyon na bisan pila lang ka minutos o kung pila ka minutos ang pagbubo sang ulan mga ka-aksyon SM City dira nga dalan. Sus, daw ang isura daw sobra pa sa suba mo. May ara sang nabariya dara nga salakyan, bangod sang kadalom sang tubig sa SM City. 5:50 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalon ta rin detalye sang balita sa BCPO, Bacolod City Police Office. Kaso naman nga stabbing, kaso nga paggabuno inyong kaso nagluntad diri sa Bacolod City. With Action Eric Magbanwa, Action Eric Manghapon, please Kevin. Action Marlon, may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office para pa ang pagbulong sa Bacolod Adventist Medical Center. Ang biktima sa magbuno kagabi nga si Ernie Francisco, 40 anyos, may asawa, kag pamuluyo sa barangay 30, siyudad sa Bacolod. Ang biktima Action Marlon nakaangkon ni sang pilas, igo sa pagbuno sa natuo nga porsyon sang iya sini nga sagang kag tuo likod nga porsyon sang iya sini nga lawas. Ang suspect diri Action Marlon nga nagbuno kay Ernie Francisco amo ini si Ramon Tilopio alias Bungol, 36 anyos, soltero, kag pamulyo sa Purok Paho, Barangay Lupisayna, Banwasang, Morsya. More on this, yaring palayag sang hepe sa Police Station number 1. Isang sexual abuse na to nung tabo sa Barangay Sumag. Ang office na to nagprepara na sa tanan ng mga proseso para madali na to ma-file ang kaso. So ang affidavit taking buhat na to, and then ang medical examination mga ginkanta kahapon, so ara naman sa aton with birth certificate nga isa man sang proof na to nga minor de edad ang aton nga biktima. So hopefully tingwaan na to nga within this day, Friday, ma-file na to ang kaso against sa suspect. So ang suspect, ma'am, I heard ama ni ding suspect, ma'am. Father, no, ang suspect na to, kag at least no, so far na apprehended kid kag na detain siya. So amo niya tingwaan na to nga ma-file kid ang kaso. Positive sa ma'am ang bata sa sexual abuse. May indications for the sexual abuse. Galagaw nga balita to kahapon sa area nga kuno basi imo-imo ang isang bata nibla ang ining kaso against sa amay considering nga tining bata kung ma'am daw layas anak ni kuno kag may mga nobyo-nobyo mamula mamaw. So hindi ta na iya siling ina nga bagay ang mga spekulasyon nga sa palibot since nga ang aton nga investigador nag-conduct sa investigation o inspection at the same time nag-interview gid sa atong biktima. So dira ma-establish kag pagkita naton nga may abuse gid since nga may ara gid nga medical records man kag natawag nga buhat-buhat himo no kita expect na naton nga mga reactions ang nagagwa
kay hindi liwan ang aton nga biktima, isa sang membro sang pamilya. So amo gina-expecta ron ta na ibalik pa ang pagbasol sa aton nga biktima. Police Major Jubal Sedel, Hepe sa Police Station No. 1 sa Tribyo sang Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Alas 5:53. Halin kay Presila Brizuela, Aksyon Radio, gabi baha sa Barangay 12, bangod sang basura. Barangay 12, parte ang baha, ang ginabasol basura. Christian Roa, mayong hapon Aksyon Marlon, thank you. Alas 5:53 na Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Si Ermalin Cascaro Pleses ang fire truck na stuck up man kuno dira sa area sang Lupit. Ang resulta pagod sa traffic man, wagid ko na may mag-giveaway kay wala na way. Wide choice ang iban siguro ti. Way man sang hindi makagiho ila sa nga salakyan. Andre Sirene Enray Onibni, sulit ni sa ngalan niya. Hello, mayong hapon na son radio, thank you. Standby lang kay kung makaabot ato sa ringa patrol sa area sang sunog sa mga hapon, masulod sila insigida. Basi karon dugay sa Anyos Cast sa Aksyon Balita Evening Edition, o kon karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Art Tayhopon. There comes a time when we heed a certain call. Action Reports After Edition, magabalik na naman, boss. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Ang Defensor. Upod sa yapag kay Aksyon Dorel Cavato. Sa technical control, upod na to si Aksyon Henry Espulgar with Aksyon J. Ambaykind. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila